Sa number 4, 5 katuig nga bata nga babayi missing sa sulod sang halos isa na kasemana sa Barangay Handumanan sa Bacolod City. Pati mga volunteers nagabulig na sa kapulisan sa pagpangita sa among nga bata. May report si Nico Delfin. Wala na makaupod sa adlaw sang Pasko sang pamilya Aguirre, ang 5 katuig nga si Queenie sumugod nga ining na missing sa Purok Maniville sa Barangay Handumanan sa Bacolod sang tinilikdan nga Sabado, Disyembre 21. Ang tiya kag utod sa menor de edad ang hindi na maributay sa pagpaminsar kung anong natabo sa bata. Istorya ni Mary Grace nga magulang ni Queenie, nagdumdum siya nga kaupod niya sa pagtulog ang manghod samtang nagabantay siya sa iya anak. Wala nila matulupangdan nga nagupod gali siya 10 anyos nga magulang ang bata pakadto sa malapit nga PisoNet station. Kung sino man nakakita sa manghod nga si Queenie Aguirre ng place lang i-complain sa barangay or sa police station. Sumugod sadto, wala na nila makitaan pa si Queenie. Gani giliw na sila nga naghinyo sang bulig sang kapulisan. Ang grupo nga Loprepos, isa ka search and rescue retrieval volunteer group, nagbulig na sa pagpangita sa menor de edad. Gamit ang isa ka electronic device, ginapangita nila ang na-missing nga bata. Sir, nagid Sir Juan mo, halin pa sa una, Sir, mo nagid ni hobby. Ito may na-invent kita nga gadgets. Basta din sir, like example din buhok usually ang gina-use namon. Makahatag na direksyon. Mga pila na kamo kadlaw sir gabulig man pangita? Kaduwa pa lang sir na sesyon. Kaya namon matutukan tungod nga mi brato sir. Ang iloy ni Queenie ang nagatrabaho bilang kabulig sa balay sa Manila. Ang ila tiya amo karon ang nagasapupo sa ilang nga mag-ulutod. Ganing ginano naman sir kay may CCTV bala nga agyan gid yung balay hindi dira gid na maagi ang kanan makita na da wa gid sa kagi naman na paligban naman ko nga nadula siya sa dire pero wala sa kagi sa CCTV kay kung nang dalan na sa posible nga wala man sa budget siya mo. Ang mama yading kani sa ato sa Manila kay gaobra kay si papa yaway na namo napatay ito yung siguro si mama yang kinanan gid magobra kung sa dire lang sa ikaw gabantay. Bali, ako lang sila subaybay wala. Din siya ginausisa na karon sang katapos ang Police Station 10. Ang mga CCTV footage malapit sa puloy-an sa menor de edad agud mapatod kon diin siya ulihi nga nagkadto kag nakitaan. Kahapon nagpadulong man si Acting Mayor Elcid Familiaran sa opisina nanday Police Captain Sherwin Galupar kag punong barangay Feby Ligaspi agud matigayon ang massive mapping operation sa tuyo nga makita na ang na-missing nga menor de edad. Nico Delfin para sa DJcast Negros.